Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa atong nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga doktor nagpahayag sang kasubo bangod sang kung wala na pataas ang quarantine status sa syudad sang Bacolod. Yake, Bacolod, Iloilo, mas naghalog. Sa balita national, mga lugar sa idalom sang MSCQ hatagan sang prioridad sa vaccination program. 4 ka miyembro sa isa ka pamilya na sapuan patay. Sa balita international, kaso sang heart inflammation tugas ang bakuna nga Pfizer kag Moderna ginaimbestigahan na sang US CDC. Sa balita sa sports, hampang sang Ascals kag Maldives nagtapos sa patas. Balita entertainment, Andy Eigenman nagbaligya sa mabayo para makabulig sa health center improvement. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga money-saving tips. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Hunyo 16, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon ukon hangin habagat na nag-apekto karon sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta kapag ulan bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan ni huyop sang hangin gikan nabagat na nasidlangan, padulong nabagat na nakatundan ang mamatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang adlaw na butak las 5:23 karon nga aga, magatunod naman las 6:07 karon sa gabi. Ang temperatura mamatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius.
Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning, good liwat. mga Alex ka-aksyon. Puentes, mayang aga dira sa imo. Sakay Michael June Season, happy birthday kuno kay Sulpicio Garciano Jr. sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Nanon man daga pinitik Happy nga ako ng mga katulanan man. Gana? Gapinitik. Gapinitik. Gol pinamblaga tok ga. Ay, true. Kasi dugay kuan lang ko di bla Man- tip hug. Nakalain no payag. Basi kailangan mo mag-stretch action boy. Stretch bala. Nga pinitik bala nga gulpi kabalo na guro si the body ko Doc Matthew Mayo mo kay Feeling ko basi papuli di si ano. si Body mo Doc Mayo. Feeling ko laton ko gini siya para align ang ako ng mga katulanan. Oo. Ha? Basta pagulat mo si na-tip-hug. Na-tip-hug. Pang ba no? Line. Good morning man sa kay Cory Vedaha. Ask ko lang kung ano gid bala ang protocol magpuli da from airport to Hinigaran. OFW amo na RT-PCR test kagyapon. Pag-abot mo sa Manila, i-quarantine ka to. Correct. Amo pa nasubong kay wait takbalo kami mga changes. I-quarantine ka to 10 days, i-swab ka. So On the 7th day. On the 7th day, i-swab ka. Tapos kung negative ka, puli ka di. Pag-abot mo di, Home quarantine na lang. home quarantine ka na lang. Tapos on gidang 14 days. 4 days na home quarantine. Yes. Why na gani ka swab sa airport, no? Pero kung gusto Wala mo magpa-swab sa airport, okay man. Naraman lang na dayang isang province, no? Oo, Pero libre puli man, ka lang, libre man. arikta na. Oo. May 4 days ka nga home quarantine. Yes. Ma'am Vanessa Mayo, kag Jinky Dialagdon are also watching with us. Mary Ann Lipalam. Happy listening to my fellow workers sa Sarina Alimonia, Ems Moleno, Ma'am Naneth, Ma'am Celsa, Ma'am Cynthia, kag Ma'am Nika. Sige, good morning dira sa inyo. Ay takbalo kung di ni siya gakwan. Din ka nag-start basa gani action boy? Kay Alex Fuentes. Alex Fuentes ka nag-start basa. Wala mo nabasa si Ma'am Rona Rihida Trava? Wala ko, arin ako sa dalon. Babaw, para sa babaw. Thank you kay sa kindulong niya nga action boy nga paho. Paho, oo. Salamat. Yung nag-effort yung sa action boy yung panggaan. Nagsaka gidi sa blahalas ang bulo bakintol sa mga kapahuan nga dala niya. Opo diya man niya bata. Abi ko kung siya nga kasaka taas na daan di sa amon tani gin text mo lang section Dorel para napanaog yak. Di ba di ikaw man taning no? Gani man. Hindi Pero ikaw gid siya kay bita mo kasako sa akon during that time. Wow. Sige. Okay, at part siya sa exercise. Galing si Ma'am Rona, pagwa ko. Actually, wala siya nag-chat nga ran siya sa gwa. Nagwa ako kabay kay mahugas ko sa akon nga tumbler. Nga tumbler. So, pagkita ko, uy, ari na si Ma'am Rona. Makuha nag-chat ka sa akon, ma'am. Ari ka na, ambiya, wala Ara kita na kamo ya? Kita ay kami sa dalo. Sa labi tada. Bulabi. Way mo kong gin pabalo. Gani, kinanghugas pa ko bisang akong tumbler. So, why na ko kay ngagaw, gindatawag sa imo. Sige. thank Salamat you, gid Ma'am Rona, no? Oo. Sa thank you gid, no? Sa namin siguro sa paho to kay daw. The way from Valladolid, Yes. Panablaktion Boy. Namin siya i-shake mo karon. Or Okay. basi gusto mo i-mango float. Gaan mo ko ha? Pwede ko man na siya nga ikaw uno ko lang siya tapos ako lang yung ma-shake. Ay, wow. Ang baka mo sa baba mo, pwede na? Ha? Pwede man siya usap-usapon sa baba mo. Kalang ma-shake sa mo baba. Kado ka, ang imo dan unto, do blades sa nga blender ang katalo. Correct. Nixon Rilota Bernardo, good morning man. Sige. Si Masito Apple lang. Pago, ara man. Si Masito Fago, salamat man. Apple lang, watching live from Barangay Handumanan. Rochelle Evangelista. Ang ayan ngayon sa dress mo. Bakal, salamat. Dito makahapit, nagiguto ka ron. Kabay pa, hindi ko tayo malipat. Ito ka mo kwarta, no? Lalay. Hindi mo nga dating. Sari na si Solama Barnat siya, be?
Sawadee ka, Bacolod. Alin diri sa Thailand. Daw siya dapat. Hindi kay sawadee ka, Bacolod. Alin diri sa Thailand. Sawadee ka. Mao na dapat. Kung si Aksyon ni Den, upod ka mo di Aksyon ni Den na dapat ang moment na siya magbasa ha. Amo na siya magbasa man. Amo na siya magbasa. Dapunga. Bantayan ta, ano kay sugot? Dapunga. Bantayan ta kay Basi Buwas. Thursday. Basi rebanded siya. Riban, oo. Oo, no? Basi nagpariban. Tatawag Basi, kundi wala ka. pa naman pangatag to. Basi nagpariban lang sa niya ng utang ko lang. May ibad din ito. Tapos ako, sige mong drill lang nga na yung rebanded. Sa piyak lang nga na eh. Utang ko lang. Kalay. Stand by na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 7:11. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagpahayag sa pagkasubo ang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter matapos nga napabilin sa gihapon sa Modified General Community Quarantine ang quarantine status sa Bacolod tubtub sa katapusan sa bulan sang Hunyo. Ini sa piyak na mas mataas ang kaso sang Bacolod ikumparar sa kaiping nga mga probinsya sa Iloilo apang ipatuman sa mas istrikto nga community quarantine. Suno kay Dr. Ronel Sario o na Dr. Ronel Sario, ang presidente sa PCP Negros Occidental Chapter, bisan ang mga kaupdanan nila ang mga doktor sa Manila ang nagapamangkot kung nga wala nagsaka ang quarantine status sa syudad, bisan nga may pagtaas ang COVID-19 cases base man sa datos ng census. Ginklaro ni Sario nga wala sa man sila nagalaom sa modified ECQ apang nagapabot kung tani sang mas istrikto nga estado. Gipahag ni Sario, nagakampante ang tao bangod pareho sa gihapon ang quarantine status. Naobserbahan man ni Sario ang mga social media posts sa mga Bacolodon kag Negrense nga nagatipon-tipon kag nagapadulong sa beach nga daw wala na sang COVID-19. Suno kay Sario, ginabalanse ang ekonomiya kag ang ikayong lawas apang nagahilay-hilay na karon ang health system. Ginabi-abi sang grupo ang temprano nga curfew sa Bacolod kang liquor ban sa pampubliko nga lugar kay nagalaom nga mapatuman ini sang istrikto. Nagkakasubugin kami na ang decision sa NITF with regards sa quarantine status nato is the same gyapon despite nga mas taas pa aton kaso sa mga kaingot naton or katupad ng mga probinsya. So isa na sa mga pamangkutanon manamon nga even doctors from Manila were able to notice nga why kita yan nag-higher quarantine status. Ang kabayan sa pahayag ni Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter President Dr. Ronel Sario. Ginpahayag ni Dr. Bea Natalaray, spokesperson sa DOH-6 nga wala pa nalabot sang syudad sang Bacolod ang level nga gintala na aguli konsiderar ang pagtaas sa quarantine status. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Natalaray nga ang syudad sang Bacolod yara pa sa moderate risk on 69.13%. Ang healthcare utilization rate tubtub Hunyo 14, 2021. Rason nga hindi ini mapasaka sa ginahingyo nga quarantine classification. Sa classification sa DOH kinahanglan nga malabot sa 70 tubtub 84% ang healthcare utilization rate antes pa mapasaka ang quarantine status sang isa ka lugar. Makita naman sa aton na government nga ang aton nga healthcare utilization rate which is kina-monitor nato na every 2 weeks kung nagataas siya no or nasa critical period critical risk siya pareho sang Iloilo City Subong na-escalate di kita sa aton na quarantine na classification that is why gin NECQ ni sila. Kabahin sa pagpahayag ni DOH-6 spokesperson Dr. Bea Natalaray. Mas magahalog ang biyahe halin Bacolod pagadto sa Iloilo kag vice versa bangod sa panibagong executive order ng pagwa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas.
Ini ang reaksyon ni Frank Carbon sa Wisam Express sa interview sa Aksyon firing line. Kasunod nga ginkakas na ang border control, travel moratorium kag travel pass sa piyakang syudad sa Iloilo, ginpaidalom sa modified enhanced community quarantine. Sunod kay Carbon, hindi na masarangan ni Trenyas ang pag-usmod sa ekonomiya sa syudad, rason nga na-desisyonan ang paghalog sa pila ka restrictions. Samtang inalauman ni Carbon nga sa mga sunod inadlaw, magamat-amat na damo ang biyahe sa tanan nga fast craft kag roll-on roll-off vessels halin sa tag-isa lamang ka biyahe sa karon sa kada shipping line. Nag-improve gani ang aton nga mga biyahe kag movement siyang tao, nagluwag-luwag pa. Nga ama, tungod ang aton mayor sa Iloilo, si Mayor Jerry, nagpagawa sa executive order nga sinangapon, effective 12 midnight. No more border control. Ninilibre na ang wala na masabad. No more travel moratorium. In short, Agosto pa ka rin na. No more quarantine pass requirements. Ang kabayan sa pahayag ni Frank Carbon sa Wisam Express. Ginpayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mapanbo lamang ang COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod sa tion nga magkooperar ang mga pumuluyo pagi sa pagsunod sa mga health protocol. Ini ang kabahin sang palayag ni Familiaran matapos nga magapabilin sa pinakahalog nga quarantine status ang Bacolod o kon MGCQ tubtob katapusan sa bulan sang Hunyo. Sunod sa Vice Alcalde, ang MGCQ nga quarantine status ang wala nagabuot silingon nga safe na ang syudad. Ginklaro ni Familiaran nga hindi na kinahanglan nga mag-issue sang bagong executive orders si Mayor Bing Radia bangod parehas sa gihapon ng mga protocol. Sunod sa opisyal, in place ang mga preventive measure sang syudad kag paday nga nagapanugyan sa publiko nga magsunod sa mga ginapatuman nga pulisa. Ginpahayag man ni Familiaran nga special mention ang Bacolod sa meeting sa National IATF angod sa pagsaka sa COVID-19 cases. Sunod sa opisyal, nagbalik ang syudad sa double digits sa new COVID-19 cases pero ini ang nagapabilin sa gihapon nga mataas. Na-retain ka natin nga quarantine status until the end of the month under MDCQ. But kaya mo na doesn't follow nga safe pa. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iba man natin nga balita lokal, nagpanguna sa Congressional Candidates Pre-Election Survey Wave 1 sa Aksyon Radio Bacolod si incumbent Congressman Greg Gasataya nga mayara sang 41%. Si Gasataya ang nagapanguna sa gihapon sa sining survey. Nagasunod si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez nga may 10.6%. Kaanay Bacolod City Councilor Josel Batapas Sige nga may 10.3%. Si Benitez ang yara sa kalimang pwesto sa nadigad nga probable candidate survey. Kaya ikadosi naman nga pwesto si Sige. Samtang nakakuha naman si incumbent Bacolod City Mayor Vice Mayor Elcid Familiaran sa 6.7%. Nagpatas naman si kanom nga pwesto sa Bacolod City Administrator M. Ang, Anay Bacolod City Councilor Cesar Distrito, kag Anay Bacolod City Mayor Monico Puentevalla nga may 6.2%. Ikawalo nga pwesto si incumbent Bacolod City Mayor Evilio Yuladia nga may 4.1%. Nakuha naman sa 2.25% sa Anay Bacolod Administrator John Orola kag incumbent Councilor Israel Salanga. Si Anay Bacolod City Councilor Canotan may 2.1% kag abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano may 1.5%. Sa sining survey, 400 ka mga botante sa siyudad sa Bacolod ang respondents gamit ang non-random sampling. Pila ka mga ido ang napatay matapos ginaligar ginhiluan sa Providence, Barangay Granada, syudad sang Bacolod sa Hunyo 14, 2021. Sa Facebook post sang Community Animal Rescue Efforts sa Care Incorporated, handa sila nga maghatag sang padya sa sino man makahatag sa impormasyon sa persona sa likod sang pagpanghilo. Nanawagan ang grupo sa lokal nga pangluhan sang Bacolod kag barangay officials nga maghimo sang tikang kontra animal cruelty. Sa pagpakigangot sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Kapitan Alfredo Talimudao Jr. wala pa nakalabot sa iya ini nga insidente kag nagpalayag nga magapatigayon sa investigasyon bangod ini ang paglapas sa layi. Aminado si Talimudao nga ang stray dog ang isa sa mga mayor nga problema sa barangay kag may mga pending ini nga pangabay sa City Veterinary Office nga padulungan ang ila nga lugar. Mga lugar sa idalom sang MECQ hatagan sang prioridad sa vaccination program. Samtang 4 ka miyembro sang isa ka pamilya nasapwan patay.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Akon Balita, Morning Edition. Kag para Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, good morning na sa kay Hon. Kabe? Hon-hon. Hon. Kabe, ano mga Hon-hon. Hon. Vasquez Castro. Bongga ngalan ni Hon-hon. So, ikaw mo gina sa daw, gagwa ibla ang air bla sa imo nga. Ano gid lang imong ilong balaw daga bukad gid siya. Hon-hon. Diba? Hon. Kalag. Sabi nga ngalan, no? Hon. Basi Han-han na, di ba? Han. Oh! Basi Hani yung Damo. Ati ang Hani huni. Ay, kalay. Basta good morning lang kuno kay kay Gabriel, kay Adrian, dra sa may Woodside. Good morning. Muna ginagreet ni Hon-hon. Or Han-han. Macharlita Dequiado sa Buena Park. Good morning, dra. Marilo Dolomente, of course. Landskit Makilan. Watching live from Barangay Matabang, Talisay. Annalyn Hodenbog. Wow, ito ka bongga. Sa mo pag-pronounce niya. Hodenbog. Ano pa ikaw mo ginasaya daw ang imo bilang nagapus nga. Hodenbog. Daw German kagid bala yan. Feeling ko German German family name ni, no? Oo. Okay, ang iya profile picture daw ara sa snow. Di lang ko sure kay kagamay. Happy birthday. Ginagreet niya sino ng birthday? Si Kikay. Kikay, nablo siya bala? Ay, nablo siya. Kikay, happy birthday, Kay! Halin kay tita mo, Annalyn, Hodenbog. Hodenbog. Hindi. Nakabudla.
Layan ka? Nakapus na niya si Iwe, no? Alag ka sa pusngahan. Kalain. Sige, happy birthday, Kikay! Cute kay Kikay. Maria Rivera Murayama o Ihada. Good morning dira sa iyo. Ihada mo gali. Di way kapagid kalagaw to sa ano ni Ihada? Sa akin, way pa kay way man subong Bas kwan. siguro, wala man. Way ginalaw subong ang kwan, ang drinking in public. Oo, ay oo, sa bago nga mando. Ya sunod tayo sa protocol ya action force balo ko naman. Oo. Ingid man si action boy. Kag may curfew man hasta alas 10 daan, mga curfew na. Ti makatuon mo ko to ya alas 8 tapos pag alas 9, madali na ko pule. Oo, gani man. Dagon-dagon ka na. Dagon-dagon ka na. Morning na say mo yada, Maria Rivera Murayama. Yes. May schedule, may kuhan kami ni, may appointment kami nga duwa ng istorya karon. May appointment. Grabe mo yung appointment mo. Ibang level list ka ng Jackson boy. Delilah Taylor, good morning man. Danda Lautrezo. Mayang aga, no? Sakay, Ma'am Vanessa Mayo, sigurado gid nga ma-adjust kagid ni Doc. Mag-an kamot niya action boy. May guro, hindi ko lang pakulaton si Doc Mapuli. Di malakat lang ko to sa Minnesota. Yes, pwede gid. Para ipakuhan ko na yung akon nga, ipa-align ko bala nga akon nga. Oo, ang mga gaktiriko, bala nimo nga mga kaskamberluhan. Ipa-align na siya kay Doc Mayo. Why na siguro ka-align sa mga kilay para sa yung pag-align mo sa kilay mo, no? I don't know. Basta malay mo. Doc, meron ka sa ano, Doc? Microblading. Amo nang handom, action boy. Handom gid siya. Di pwede gusto lang. Amo nagorogin mo karon gagastuhan sang 2K. Hindi ka labot, action boy, katag 299. Ikaw madugang sa 999. At Balita. Kaya nag-promo, kaya dapat 12K na. Okay. Nag-promo sila sinilang gid nga June, 2999. Para sa ano na? Sa microblading, do ka permanent siya bala nga ano. Siguro lang, hindi magtiko kay promo dahan. Kung promo na din sa... Ang yan, naka-Nike. Kaya na. Magkilay mo nga, don't check no sa Nike. Ilang binabayad ko. Hindi mo alam daw Nike. 2,999 Hindi mo nang hindi mo alam daw nga design niya daw Nike. Got check. Sophia Crocs. Pwede lang na. Promo man. Hindi mo ka lang model. Model ka endorser. Nakano sila ka na in collaboration with Nike. Laina. Ano ang kilay mo? So hindi na lang hindi ko na pag-i-push. Baka ko nang bugas ito. Remia Garcia, good morning din sa Barangay Pahanukoy. Homa Lumena, Janet Dilino, good morning sa inyo, no? Sa Sabado, may boxing si Inuwi kag si Das Marinas. Sige, okay. Okay. Mark Magnifico Magsayo. Ato na nga boksidor man, tanawon ta ning resulta. Sige, ang taon ta. Von Panizales kag Teresa Linahakayaw. Good morning. Ara gyapon si Ma'am Luing Melos. Karon ako ma-consent mo message sa Luing later na. Lulit Atos Digayo. F Smart Tadeo Salcedo. Kay sa Saturday man nakadto naman magi naman di siya mo. Si Ma'am Luing. Sige. Alin kay wala ka di akong Saturday. Gani, day off pa bimong silang. Ay, hindi na absent. Day off na sa gala. Day off na yan. Tay Benedicto, good morning man. Kagkay Atan. Si Palay. Si Palay. Si Sir Otay. Kaya tami, ano yung si Palay? Ini si Atan Iran kag si Cheche. Because siya yara si Palay. Sige. Ay, ari na nga akong friend Rose Wenner sa Germany. Good morning dira sa imo, Rose. Si Sir Tope sa Barangay Tangob, no? Dugay na utang ko bla. Sir Bayari na charot. Good morning, Sir Tope. Si Tope sa Orlidos bla. Gani, Anton de los Reyes watching live from Takuling. Takuling? Wow, doon may accent ka rin dyan sa bukas di mo. Mga pronunciation, yung ibang level. Joms, morning! Joms, morning na. Okay lang. Gakibot ko siya.
Bongga. Kay Manon Che Aguilos, Rogelyn Lopez kag Ninya. Rocky Javier, good morning man. Sige, Aksyon Doors. Si Nonoy Andan, monitor siya kuno agi nang bala niya si Dogay na Otangkor, si Sir Tupe. Kay close kuno si Ihada mo Maria Rivera Murayama. Nga Isa na lang kuno. Close silang kay ano, curfew kag liquor ban. Sige. Following the protocol. Sige, standby kita na sa aton dugang nga mga balita. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampi. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga hatagan sang prioridad ang mga lugar nga yara sa Modified ECQ sa vaccination program sang gobyerno. Sunod kay Nograles nga mong co-chairman sang National IATF, ang mga lugar nga yara sa MECQ ang makabaton sa mas madamo nga bakuna bago sa mataas nga kanamuon sang COVID-19 cases. Una nang nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga ipanagtag ang mas madamo nga bakuna sa mga lugar nga may pagsaka sang kaso. Yara naman sa 21 ka mga LGUs ang ginpaidalom sa MECQ umpisa Hunyo 16 tubtub 30. Suno sa DOH ang Visayas kag Mindanao ang nagapakita sang madasing nga pagsaka sang bag-o nga mga COVID-19 cases. Nabalaka sa karon si Senator Coco Pimentel III angot sa posibilidad nga himuon mandatory ang COVID-19 vaccination. Sa Senate hearing, ginpahag ni Pimentel kay Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases Chairperson, Health Secretary Francisco Duque III nga nasaad sa guidelines nga voluntaryo ang pagpabakuna batok sa COVID-19 apang sa nakita sini, kaangay nga padulong na sa mandatory vaccination ang mga resolusyon sa task force. Palayag pa ni Pimentel kinahanglan nga ipaagi sa debate sang Kongreso ang nasambit katikang kag hindi basta-basta lamang nga mag-issue sa resolusyon nga nagahimo bilang mandatory. Malapit naman sa 6.4 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine gikan sa nagalain-lain nga manufacturers ang mag-abot sa Pilipinas antes matapos ang bulan sang Hunyo. Sunod kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang mag-aabot nga bakuna amo ang magakumpleto sa target sang gobyerno nga mag-deliver sang 10,804,820 ka COVID-19 vaccine para karon nga bulan. Duha pa ni Galvez, 4 ka milyon sang Sinovac COVID-19 vaccine na mag-abot sa pungsod sa mga bulan. Kaya ang delivery sang 2.5 million doses ang intalana sa Hunyo 17 kag 24. Ginpahayag ni Foreign Affairs Assistant Secretary Eric Gerardo Tamayo nga ginatalakay sa karon sa international community ang pag-issue sa international certificates para sa COVID-19 vaccination para sa yellow card sa World Health Organization. Sa Senate hearing, ginpamangkot ni Senator Joel Villanueva kung ang Pilipinas may koordinasyon sa ibang pungsod may angot sa dokumento nga naga-verify sa nga nagapamatuod nga ang individual nga nagasulod sa pungsod nakabaton sa nga bakuna batok sa COVID-19. Bilang sabat, ginpagi Tamayo nga nagapadayon ang talakayan angot sa standards para sa international vaccine certificate kag ginalantaw nga maging pareho ini sa yellow card system sa WHO. Sunod kay Tamayo, ang yellow card sa WHO ang mga pinakahapos nga paagi tungod ginakilala na ini sa nagkalain-lain nga jurisdiksyon. Sa iba pa naton nga balita nasyonal, nasapwan nga patay na ang 4 ka miyembro sa isa ka pamilya sa barangay Kanlalay, siyudad sang Binyan sa Laguna
launa ang takna sang Martes ang hapon. Ginkilala ang napatay nga sa kay Johnny Martinez, 46 anyos, Jolly Espinas, 41 anyos, live-in partner ni Johnny, kag duha nila kakabataan nga nag-edad 7 kag 1 ka tuig. Sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, si Espinas kag duha ka kabataan nakaangkon sa pila sa ulo ng tunaan sa ilang kamatayon. Nakitaan pa sa eksena sa insidente nga nakasuksok pa sang face mask ang duha ka kabataan kag martilyo nga may dugo. Samtang nakita naman si Martinez nga nagakabi ako na nagabitay na sa hagdan nga may nylon strap sa liog kag puno sa dugo ay duha ka kamot. Sunod sa matestigo, alas 11 sang gabi, Hunyo 14, sang makabati sila sang hibi sang bata kag nag-aaway ang mag-live-in angot sa problema sa pinansyal. Sa karon nagaparayon ng ocular investigation kag isa sa kinalantaw nga anggulo ang mga amo nga ginpatay ni Martinez ay ang live-in partner kag duha nila kakabataan kag pagkatapos naghikog ini paagi sa paghigot sang nylon strap sa iya nga liog. Ginaduso ni Canadian Senator Marilo Macpedran ang gilayo niya paghilway kay Senadora Leila de Lima. Nag-file sang motion si Macpedran sa House of Commons in Canada para kondinahon ang iligal nga pagpapreso kay de Lima. Ang motion na ginsuportahan naman gilayo ni Canadian Senator Leo Hosacos sa pagpati nga ginapakigbato ni de Lima ang hustisya, kamatuoran kag korupsyon. Ginmensionar sini nga may pilaman ka mga mamalidha gikan sa ibang nga pungsod ang ginhinyo nga pagpahilway kay de Lima. Kalakip na diri ang European Parliament, the Australian Parliament, the Asian Parliament for Human Rights, Amnesty International Human Rights Watch, the Interparliamentary Union, kag US Congress. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Okay. Sila galit ni Maria Rivera Murayama sa close gid man gali sila ang ilang kuan nag-close gid man gali sila nay kay tungod sa curfew kag likorban. Mayo na ihada kay following following sa aton nga health protocol bala no. Yes. Galing ati mo na patay negosyo. Gani patay man negosyo. ay naku. Ang naluyan ko dire hindi si ihada. Ang mga workers, trabahante, ang mga trabahante, bilang nga nadulaan ubra, no? Kuan ka mo damo sa mga kuan nadulaan ni ubra eh. Mga entertainers ba, mga mga gakanta, mga music industry. Sa music industry dulaan, kuan, mayo lang diguro pa nga boy ko noy andan. Sinunoy andan. To nag-play sa birthday ni Mami S. Ati Pero ang mga entertainers na dulaan gid no, kaluoy man sila. Si Ramo, sinuway man may galagaw.
Huwag man sa may nagalagaw. Ang ginahimo, ganun isang iba, Aksyon Boy, doga Facebook Live sila. Tapos, inabutalan da nila, Gcash nila, kung sino lang yung gusto maglanta, tapos ma-donate lang yung ibisan pila-pila lang. Manang ginahimo sa iban. Tedo ka, bulig mo na Aksyon Boy, bisan pila lang da ihatag mo at least. Diba, no? Correct. May mga cover songs na sila, no? Oo, mga amo na. Tedo ga, ano sila yaga, ano nagitag sila, online gigs sila. Online virtual concert. gig. Sige. Sige. Si Ma'am Luisa Luing Melos, napag-greet niya lang si Maria Melinda Araneta Udane, my friend. Sis na siya ni Cyril. Kabalok ko. Sis na siya ni Cyril Araneta. Si Cyril, classmate ko niya. Kilala ko na si Melinda. Okay. Kilala ko na siya. Ginapag-greet siya ni Ma'am Luing Melos. May kilala mo ko nga Cyril Araneta, pero syempre, batch to namon niya. Batch nyo? Batch namon niya. Cyril Araneta man, ang ngalan? ang ngalan. Magka-unique ng ngalan, pero nagpreyo pas laro? Yes. Babae siya ya. Hindi yung lalaki na nga po yung Lalaki. classmate si Babae Cyril. ito siya ya, si Cyril. Ganito ito sa somewhere in Mindanao ni sa subong eh. Okay. Che Zamora, mag-agaman sa imo, classmate, no? Helen Sareta, kag kay Ma'am Van Mayo. Gusto man ni kuno ni Kwan ni Ma'am Van ang pareho na sa imo kiday po sila ni Doc Microblading. Oo, gani. Gusto yung mantani na. Galing hindi sagot si Doc. Gusto ni Doc, real. Basta namiya niya si Doctor sa mga natural. Real. Natural resources. Hindi siya gusto sa mga fake. No? Aksyon Boy, wala mo nabasa si Rex Perez Nagalio. Dra sa ginagreet niya si Raymond Paul Perez Nagalio sa Eco Champ sa Barangay Stefania. Na nabasa mo siya, nalaktawan mo siya, ginbasa mo na si Che Zamora. Okay. Sige Wala diya sa ako nagwa. Ay, wag diya si mo ya. Wag diya sa ako. Si ganin nalaktawan mo man, si Helen Sareta. Nabasa mo na. Okay. Sige. Jen Roquero. Hasmin Torres, no? Nagkuha na ni siya, nag-regular na ni si Hasmin Torres. No? Good morning din sa mo, Hasmin. Cora Jo Hoven, sa Banwasang Kawayan, mayong aga din sa imo. Good morning. Kumusta man mga pudya diha, Adra, no? Amo na. Mga pudya, mga kabataan ba? Pudya? Oo, naman ni mga pudya ni nga. Mandi, kay katuloy-tuloy sa bayay. Ha? Yan muna, dahil nga mga... Ang mas lingon sina, nga bata, nga, hindi ka tulos balay. Ang muna sa atin, sila yan, mga pudya ni nga, manday, kay katuloy-tuloy sa bayay. Hindi ka katuloy. Kawayan, noon kamandaan, Aksyon Boy na. Oo. Like, in good man si Aksyon Boy. Kaya may kiapot kiyaha na daya. Ang kaya may nagkiapot sa kiyaha. Ang kamay nagkiapot sa kiyaha. Ang kalamay nagkalapot nagkalapot sa kalaha. Kaya mabananakyo ka. Correct. Mabanakyo. Ang kamay nagkiapot mo sa kiyaha. Yo, I'm Aksyon Boy. Amo na. Sad naman mo Ay, agree ko din. Pudyan nga Magpunta si Art. Pero kung Bisaya, kabalo ko na yan. Naya. Imo na ihampang. Padingay tarang nga doon. Hampay mo gina. Hampay. Sherilyn Oro Javier, kag Ana Agravio Ramirez, anong hindi ko makakompleto, kay auto di sa ako, no? MacGregor. Ana Agravio Ramirez MacGregor. Ano na siya ni Kuan Man ni Sue Ramirez? Hindi MacGregor bala nga sa Ultimate Fighting si Conor McGregor. Nakakontra ni Pacquiao. Conor McGregor sa diba ang MMC fighter. McGregor. Kag hindi man sila guruya ni Kuan ni parente ni McGregorio del Pilar. McGregorio. Sige, gida. Do'y message ka karon sa teacher ni mo. Mila Alit, good morning man sa kay kagawad Mila Alit. Kaya kagawad Ulay Balahon dira sa barangay Kabog. Good morning man. Sa kay kagawad Mira Polidario maayong agaman sa barangay Panokoy. Yes, sa friend ko bala nga yes. Recreo, future kagawad sa Recreo. M sa buso. Uy, wala kayo nakambay mo future kagawad nga magpadlagan. Tiyan na yung papel ni Dol mo sa akon nga M sa buso.
Siling ko Aksyon boy. Basta lang kami Mambal, ng time. mambal ko na future kagawad sa recreo duol sa din papilmi nga ng Ems Agosto. Sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Pagkatapos ang ano gid bala? Kay imo microphone. No? Joms! Tama-tama ang buhok ni Joms. Separate ways. Kaya mo yung ginagawa tamat ang buhok. At may nagatuhaw nga runway ako. Bagong airport. Joms! Hello, Joms! Wala kayo pakilala ka naman sa mga Aksyon. Nga nga, may pamangkot sila nga kuno ang imo nga ulo daw magapatamat daw nagahimo may runway na ako. Gamatamat lang. Ha? Mapaubra ka airport. Kasi may gusto kay greet Tamyodan. Alert na. Tamyodan. Alert na. Alert na, Tamyodan. Daw dito sa iya, Michael. Ay, sa mga taga-Burgos, mga suki ko da. Ano? Mga suki mo. Amo na ginapangutangan mo da. Ang ginapangutangan. Cash pala ginatang sa sa utang. Basi lagi na rolling. Okay na ko no Sige, okay na. Ang standby sa mga dugang nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, ginibestigahan sa U.S. Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang masobra 800 ka kasos ng tumalagsaon nga heart problems tugas ang Pfizer, BioNTech ag Moderna COVID-19 vaccines. Ginpahayag ni CDC Immunization Safety Office Deputy Director Dr. Tom Shimabukuro nga pagaw-sisaon nilang posible imbalance nga natabo. Base sa ginauyatan nila nga datos, 12 anyos tugto 24 anyos sa nakabatsyag sang heart problem cases matapos nga mabakunahan. Naka-record man ang ahensya sang 226 ka makaso sang myocarditis o kon pericarditis sa mga nabakunahan nga 30 anyos panubo. 216 yung matao ang nakabatsyag sang myocarditis o kon pericarditis matao sa bakunahan sa 1 dose ng Pfizer BioNTech o kon Moderna samtang 573 naman ang nagbatsyag sa nasambit nga problema pagkatapos mabakunahan sa second dose. Ang myocarditis ang kondisyon nga ginalakipan sang pagpalanghubag sang heart muscle o kon myocardium. Sa balita sa patag sa mga negosyo, ang cash remittances gikan sa mga overseas Filipinos yung bahagi sa mga bangko nagsasaka inisang bulan sa Abril bangod sa pagdugang sa mga kontribusyon sang land-based kag sea-based nga mga workers. Ginpahayag sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga ang cash remittances gikan sa mga overseas Filipinos nagsaka inisang 12.7% sa $2.35 bilyones sa Abril. Halin ni sa 2.046 bilyones dollars sa bula nga period. Halin sa Enero tungtong Abril, ang cash remittances nagdangat ni sa 9.89 bilyones dollars, mas mataas ang 4.8% ikumparar sa mga period sa naligad nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 21 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 19 centimos. Ag sa naman nga Balita Entertainment, gindayaw sa mga netizens si Andy Eigenman bugod sa kaayos ang iya nga tagipusoon. Siya nga vlog in share sa actress nga nagabaliga siya sa iya mga pre-love clothes. Sunod dire, iya igahatag ang binta para sa daycare center sa ilang lugar sa Siargao. Ginpamtang sini ang pwesto sa kilid sing dalan para ini madali makitaan sa iya nga tupad balay. Dugang pa sa actress nga ini ang iya na paminsaran nga pamaagi agud mapuslan ang pre-love clothes. Nagtapos naman sa 1-1 draw ang enkwentro sa Philippine Azkal sa Maldives sa pagtapos ng FIFA World Cup 2022 kag AFC Asian Cup 2023 qualifying tournament. Bangod sa resulta sa hampang, yara na si katatlong apostong Azkal sa Group A. Nakuha ni Angel Guirado ang nagaysanon nga goal sa Azkals sa sulod sa 19 minutos nga hampang.
nga ginhiwat sa Sharjah Stadium sa United Arab Emirates. Nagtapos ang kampanya sa Ascals nga may 3 ka daog, 3 ka draw, kag 3 man kapierde. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon! Happy 2K! Ay, 2K? Wednesday! Mga ka-aksyon! 2K likes sa ako niya Facebook page, Action Boy. 2K likes Facebook na. page ka na. Correct man. Correct. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapamatigid sa radio. Kaya of course, ang aton yung mga ka-aksyon nga nagamonitor ya through Facebook Live, tinagrita na sila kaina during our commercial. So, subong, good morning sa tanan nga nagamonitor sa radyo. Yes. Energy ka, good morning and happy birthday sa kay Ramil Badjan, 47th birthday. Of course. Ramil Badjan, happy birthday sa imo, no? Di na Happy ako birthday! Sulat di kay na. Ay na. Happy birthday, Ramil. Ramil Badjan gali, no? Happy birthday. Kag diraman sa kay Rami ano pilido ni Rami man? Vargas. Rami Vargas. Good morning. Gapon na kakitanay kami gapon nagagi ko to kay naglaka. Sa bago na siya. Sige. Gagi ko to kay nagbisita ko bla sa akon nga father. Mayo kay ka agi-agi kag Action Boys. Kaya to sa mga akon nga mga sisters, so mga sisterhood ko kag ang iban nga to sa Guwati nag-group chat sila intra ko tani gali nga programa pa ko. Ga video call. Mga ganda kay Dilit Duran. Good morning, Lolo. Lolo Dems, morning. Coffee. Kailan man kun meet. Lolo Dimit. Sige. Okay? Yo. So sa aton mga action ari aton balita special subong. Ini ba lang mga money saving tips, Action Boy. Kaya kinanglan tagid ni subong. Ay sa amo nagigoro. Si Ma'am Fukuda Eleanor, Action Boy ara siya. Si Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning da sa imo, Ma'am. Yes, ano ganini nang Ohio gozaimasu. Ay do pariyog yapon sa sawadi ka kuno. Ohio gozaimasu, Ma'am. Ohio gozaimasu. Amo nagoro ka do ka Japanese. Japanese. Hi. Sige. Hi. Sa mga laki lang na yan daw ka kondang, ang mga laki kung magambala or mga Japanese if that matter from the diaphragm na yan mo. Hi. Bongga. Husto. Ay, ko pa ya. Oy, ginapag-greet man ni Action Eric. Bongga, blast Action Eric magpag-greet kay ID. Gito ba lang yun? Wow. Kay, Quebrar Saldua. Si Jem Quebrar Saldua. Good morning sa iyo mo, Miss Jem Quebrar Saldua. Okay, nagapamati siya. Sige. Si Stephanie Gayem Lacson sa Mulubulo, bla sa Kawayan. Good morning. Okay. So, Action Boy, ang una naton nga, money saving tips. Kung maglakat ka kung Action Boy, hindi mo pagdalon tanan mo nga kwarta. Pero basit dala mong imong credit card. Ay, amo ba yung problema? Ako lang imong debit card. So, wala problema kung wala unod. Kung debit card, kung wala unod, bisan dalon mo pa na siya. Ang problema da sa credit card. Ang problema ang credit card kay swipe here, swipe there, swipe everywhere, utang later. Payment later. Ay, utang later, payment later. Dapat hindi ka pa na maglapaw sa imo nga due. Kung maglapaw ka, grabe. Interest. Sige. So, hindi na paghulta si Tita Judith. So, Action Boy, hindi mo siya pagdalon ang imo nga tanan nga, no? Nga kwarta. Nga? Kay si Tita Juna. Oo, Juna and Judith. Mag-utod na sila. Sila na ang palain gid. Kay kung may kwarta kada nga dala Action Boy, maglagaw kada bisay sa ka mall sa reclamation area, nako nga mall sa reclamation area. Kung maglagaw kada Action Boy kag wala gusto ko gid niya mo na. Ti kung wala mo yan nadala imo nga tanan nga kwarta, at least ay hindi kay way ko kwarta. Dala ti hindi. So na save ka dito. Pero kung mo nadala ya ko uton kimla ni 1,000 sa akon nga wallet kay do ari de. Kundi magasto mo gid siya. So isa na siya sa money saving tips ang hindi pagdalon ang tanan mo nga kwarta. Pero ikaw ginahimo mo na?
Ah? Hinay mo muna. Wala man ko dala loon yung kwarta galing. Matyaga ko si mo. Doon dala mo man yung tanan mo nga kwarta. Pirmi. Uy, ganit dala loon. Wala ko ganit galagaw. Oo. Wow. Huyog na lang sa mga mall. So, next action boy. Lagi na ito galagaw sa mga malls. Ara ka na sa mga cafe. Cafes and restaurants. And Support the small. You have to support the small businesses. Salamat. Uy, listener, tagin ako no action boy. Taga Barangay Pano ko, gahimo lumpia. Ang gingrita to bala nga si Ma'am Jem Quebrar. Saldua. Nagahimo siya gali lumpia. Salamat, gid action Eric. Listener to na siya. Kalanto ako bisang profile, asang picture. Ariyo. Be. Palayo na yan, hindi ko nakita, be. Sige. Ta. Ti, kilala ko na. Kilala mo. Crispy ang lumpia niya. Yes, very good. Very good. Dalan mo ko nangayon. So, next action Depende boy. mo natagan ko niya. Hindi kong gaan niya ka. So, ang next action boy, magluto ka sa inyo balay. Especially kung ga-office ka. Hindi ka magluto sa ibang yung balay. Hindi ka magluto sa ibang yung balay, kasi malaban ka. So, sa inyo balay, para may balon ka, action boy. So, kung ga-office ka, balon ka. Oo, makasave kaya mong, di ba? Kay imo pagkaon ni prepare, kag sure ka pa kung paano pag-prepare sa sure food. Ka pa. Di ba? So, magbalon. And then next Kaya kalanda, basta imo linutuan. Oo, kag makasave ka gini action boy. Makasave ka pagit sa uga bala. Ha? Makasave ka pagit sa uga. Yes bala. Sige. So, next action boy, magbaka ka ko sa imo grocery sa mga kung may time lang ka lang ya ha. Na sale. Sa mga sa mga public market. Okay, barato siya. Okay, may dako maganda ang diferensya sa mga malls mo. Because sa mga malls, you're paying also for the convenience. Oo, correct. Aircon. Hindi ka na makaginuto. Aircon, kag tiles. Kung sa public market ka, syempre. Basta may danlog ka pa to. Kag may hagmak. Oo, basi malan. Ay, kalay. Di ba? Kay tungod bala sa mga nga matapakan mo. Sa mga sa mga malls, mas gabayad ka taas bangod sa convenience. You're paying for convenience, correct. Kag medyo although dako gid man ang ang agwat bala nila sa diferensya, agwat to edad, diferensya sang presyo. But it's up to you na yan. Pero isa na siya sa money saving tips. Correct. Kung gusto mo yan. Ang mga tawag nila nga wet market, no? Wet market. So ang sa mga mall dry. Hindi ah. Charot lang. Doon ka dasing mo. Hindi ah. Sa malls may grocery, may wet section. So, next action boy. Sa malls, may grocery na siya, kag may wet section. Hindi ka na iya kabalo, kasi section 10 ka sa una, sang purche. Sa grade 1, section 32. So, hindi dasing ka kita kami, hindi So, next action boy. Katatlo ka mag-grade 1 man, pero section 1. Nila? Nakaka-proud. So, next action boy, i-remove mo ang mga unimportant expenses. Kabalo ka na kung anong unimportant nga expenses mo. Diba? Microbleeding. Dugo, literal. So, ano na siya? Micro, no? Blading. Blading. From the word blade? Kung bleeding. So, blade na siyang Dugo ang kilay mo. So, blade na siyang Hindi man. Lapo ka experience, pero nakita ko, do tattoo, do ka something like that. Do something like that. So, wala siya. Report. Remove unimportant expenses. So, sige, hindi talaga na ipag-i-push. Si Aksyon Eden. Microblading. Aksyon Eden, ha? Ang 2K. Bakal bugas. Remove the riband mo. Pungus-pungus lang natin. Pungus-pungus lang. Or plancha-plancha lang ang hair ta. Correct? Pag hindi uling. Very wireless. So, next action boy. Isa na lang. Lower down the cost of your important expenses. Like, paribi ang bugas, ang presyo, kung mas barato, kag doon namin, malang quality, so dito ka na lang. Hindi dito sa pinakamahal. Isang piso lang na mas-save mo, action boy, pero hindi ka bala maka-million kung kulang piso, di ba? Okay. Amo na? Oo, 900 to 99999, kulang piso. Hindi makapisos, dugang ko yung sugot. So, siya important nila. Okay? Sama na siya. Sige. Kaya natatay mo Okay. Rufino Gabino, good morning. Kay Wilson Tejidor, kag Joven Oro, maayong aga mandira sa imo. M. Samoso, good morning.
Kay kawag nila alit mayang aga, ha? Si Joven Oro or Joven Oro. Joven. Good morning. Kaya may edad na niya mo. Stand by na kita sa Aksyon Hotline. Upod kay Aksyon Art tayo hupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,